kag sa good vibes. Nadumduman niyo pa bala si Lola Encarnacion, ang tigulang nga nag-isahanon nga nagapuyo sa kabukiran sa Talisay City. Kag sa karon, hinali na lamang naglain ang iyang pamatsag kag sa bulig sang pribado nga sektor ng sang gobyerno, tigayon siya nga nadala sa Bacolod para magpa-check up. Sa nagligad nga semana, nanaog sa bukid sa sitio Tambara sa Barangay San Fernando sa Talisay City ang 74 anyos nga si Narcisa Solis o kung si Nanay Encarnacion kay nagalain ng iya pamatsag. Jutayan lang siya matumba, amukon nga napensaran niya nga mangayo sang tabang. Mabudlay na ang iya nga sitwasyon kay man, nagaisahanon lang siya nga nagapangabuhi sa kabukiran sang Talisay. Mga bikers kag trekkers lang masami ang makalabay sa iya. Gani bangod nagaisahanon, ginpakamaayo sa mga residente nga dalon siya panaog sa bukid. Temporaryo siya kagin paistar sa puloy-an sang katapo sang grupo nga Kapusan Outreach nga si Diony Bailocon. Mataas ang iyang blood pressure gani ginkinahanglan nga mapalaboratory test. Nagbinuligay ang Felix G. Yusay Foundation Incorporated, City Health Office kag CSWDO para mapacheck up si Nanay Encarnacion. Sa pagdala sa iya sa Bacolod, nakakaon pa si Nanay sa isa kakilala nga fast food chain. Ang mga concerned citizens nga humalin sadto nagabulig sa iya, nagpadala sang ilang mga donasyon para matigayon ang iyang check up. Samtang nagapaayo, temporaryo siya anay nga nagatinir sa kapihan sa Lasang sa balay sang isa sa mga residente didto nga si Toots Plundaya. Para hindi mabudlay ang pagbantay sa iya kahimtangan, si Lola Encarnacion nangin popular sa social media matapos magwa ang iyang istorya nga nagaisahanon siya nga nagapangabuhi sa bukid. Tigayon nga napakaayo ang iya sining balay sa bukid. Natagaan siya sa birthday party kag na-meet niya liwat ang iya madugay na nga wala makita nga utod pinaagi sa social media. Initanan naging posible sa pagbinuligay sang pribado nga sektor kag sang mga ahensya sang gobyerno.